Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events, fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, babatian ng isa, Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove awarding for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Mayong naman sa aton nga magka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon nga daw, ari na kita sa Miyerkules nga presentation, Agosto 17, tuig 2022. Hotline. Happy birthday, Aksyon Radio Bacolod. We are now celebrating our 53rd anniversary. 53 anyos na nga pagpangalagad sa Aksyon Radio Bacolod, paagi sa amon mga kaaksyon nga sadto pa nagsuporta kag tutok sa Aksyon Radio Bacolod na serbisyuhan sang Aksyon Radio Bacolod dumalin pa sadtong dito pa sa La Carlota, and then nagkadto diri sa Bacolod kag sa malawing nga panahon nga may ara na sa mga pagbag-o nga natabo sa mga personnel, sa inyong mga idolo nga tubtob niyan makadumdum pa no sa mga nahimo halin sa music station padulong nga nangin news station ang Aksyon Radio Bacolod. Ara man kamo gihapon nga nagatabid sa inyo tanan-tanan. Salamat gid no sa mga wishes kag sa inyo sining nga mga mensahe nga ginpadala bilang pasalamat sa Aksyon Radio kag pagtamyaw. Thank you very much. Hotline. In behalf sang management and staff sa Aksyon Radio Bacolod, salamat gid sa inyo padayon nga pagsakdag. Gabay pa nga ang amon sinipag serbisyo sa aton nga mga kaaksyon, may mga pagbag-uman because not only sa online, pati sa on-air, hindi lang sa on-air, kundi mga online naton, nga mga listeners nga nagasunod na because of the advance ng technology. Sa inyo tanan-tanan, thank you very much for always supporting Aksyon Radio Bacolod. Hotline. Kabay pa nga magalawig pa, kabay pa magasigi-sigi ini ang amon sini nga pagserbisyo, ang maserbisyuhan namon nga makaaksyon ta, hindi lamang diri sa Bacolod, hindi lamang diri sa Negros Occidental, sa bilog nga Rion size, kundi worldwide. No? Malabutan sa aton broadcast via online. Salamat gid, kagabay pa, ara kamo gihapon nga padayon nagasuporta. Hotline. Isa ina sang consolation kung ikaw nagaprogram sa radyo, nga may nagapabalong nga padayon, nga may nagasunod kang nagasakdag sa tanan nga mga program. No? Amo gilang na, pasalamat gina kami kapin pa kung mabatian namon nga ara kamo dira nga nagatutok, nga nagasuporta baw kalipay gina sa amon sining nga buot. Kabay pa, sige-sige na ini ang inyo nga pag-upod sa amon. Hotline. Hinuptanay kita gihapon sa maabot pa nga mga tinuig sa ngalan sang serbisyo publiko. Aksyon Hotline. 2006 Golden Dove awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Mayari diri special nga presentation bilang pagdumdum kag bilang pagsaulog sang ika-53 anyos nga pagserbisyo sa Aksyon Radio Bacolod. Mayari kami special presentation nga ipabati sa inyo sa dili gid lang madugay. Pero ano ang pila ka madalag ko nga balita dugay-dugay nga ipatigayonon ta because as we speak, diri sa Aksyon Radio Bacolod ginapatigayon karon nga aga ang isa ka misa. No, may mass kami diri nga ginapatigayon sa studio. No, tibasi may batian kamo nga background, gasigi this time ang ginapatigayon nga misa. Hotline. Ano madalag ko nga balita ang atong tutukan?
Oy, parte bala sa pagbaton sa Malacañang sa resignation sang SRA administrator. Damo ko no mga Negrosanon nga nalipay. Pero nano ini ang implikasyon gid sa mga Negrosanon kag Bacolod non sa resignation sang administrator sang SRA. Pero bago lamang nga gin-appoint bilang miyembro sang board member or board member sang SRA, nga si board member Valderrama Silingati hulaton kuyang desisyon kag anuman nga panugyan sang Pangulo antes gidman maghimo sang aksyon o kung magbiya sa pwesto. Ilaya kung magambal ang presidente nga magbiya ko sa pwesto, so be it, no? Pero for now, kay way pa man, at hindi lang ko anay Aring masumo nga balita, mga kaaksyon, isa ka lalaki ang report nagsaulog pa sang iya kadlawan pero napatay sa aksidente sa Barangay Mandalagan. Ang live report sa patrol karon sa update sa sininga balita tutukan mga kaaksyon. Ariho, i-update ni karon kay nagligad to na interview naton ang Executive Assistant and CDR Mo Cluster Head nga si Sir Aaron Bais, parte sa sining proyekto dira sa Mambulok Creek na nga ang magapatigayon sini ang DPWH upod sa City of Bacolod, City Government of Bacolod City. Oy, may ara gid 30 kapin ka mga pamilya ang maapektuhan no sang flood control project nga ginapatigayon o patigayunon sang DPWH sa palaabuton. Kaya nagligad siling ni Sir Aaron Bais yung ginahulat panamon ang confirmation kung bala ara pa ang pundo or may available pa nga funds ng DPWH partitioning nga proyekto. Amo na so para pila ka madalag kong balita nga atong tutukan karon nga agad diri sa inyo palatuntunan Action Hotline. Action Artay Hupon checking in until 9:30 in the morning. Pero antes kita magratsada kang maghatag sa inyo sa pila ka mga update sa matalakayan na palayag ta wala gilang malugay. Ari ipabati ko anay sa aton nga mga kaaksyon ang special presentation sang Action Radio Bacolod sa amon sini ika-53 anyos nga anibersaryo pagpangalagad kag pagserbisyo sang Action Radio Bacolod. Action Radio number 1. Thank you for spreading the news and it reaches out to anywhere in the world, even here in the US. Balansi kag patas nga balita kag komentaryo kay amo ini ang pundasyon sa pagsalig sang publiko. Tuloy to. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Hupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antofina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. Kaya Action Radio for me, dali ko yan nag-gain ang confidence, dali ko nag-gain ang respect. Gina-consider ko rin ini nga station bilang amo ang nagbulig kag nag-imo sa akon bilang isa to full-time na media practitioner. Isa sa mga broadcast industry nga na tun-an namon diri ang paghatag sa educations, information, and mga entertainment, mga kalingawan man para sa mga tagpulangati sa Action Radio Bacolod. Action Radio is really a family for me. I'm Action Artay Hupon. Ako si Rex Cantong sa Action Radio Bacolod. This is Action Wilma Antofina Sugaton. And this is our 53rd anniversary story. Ngalan Tata Tiding. Tapos ingat, ano may Elsa. nabatian ka mo naglupok? Nalupok. Pila ka lupok na ma'am? Namatatlo ako Leader! Uy! Medic! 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 Leader! Uy! Medic! Medic!
bangod sang nagluntan nga kudita sa More than just the frequency of DYEZ Action Radio Bacolod, 684 has been part of the Negrenses and Bacolodnons. It has been there. From the moment they opened the radio, which means signing in early in the morning, until the station closes, the signing off in the evening. From the city of Bacolod, the commercial and political hub in Negros Occidental, DYEZ, Action Radio Bacolod, traces its roots to the city of La Carlota, where it first started its operations from the administrative building of the then Elizalde-owned Central Azocarera de La Carlota in the 1960s. This small community radio station, originally having the call sign of DYEN, hosted some of the pioneer broadcasters in the province until the declaration of martial law, when it was closed down. By 1980s, DYEZ shifted its programming to full-time news and public affairs. First, ang na-encounter namon nga problem sa relationship, wala man problema between sa mga empleyado dire. Pag-gather sa informations daily, muna siguro main problem namon in how to deliver, to entertain sang mga listening public, mga listeners, kung paano ina i-deliver kag matagan sang kasulbaran man eh. In the national arena, Aksyon Radio Bacolod received virus recognition in the Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas or KBP, receiving the most coveted Dove Trophy as the best provincial AM radio station in 2017. The station and its personnel were also recognized in the annual Gandingan Awards of the University of the Philippines Diliman in 2020. Furthermore, several news personnel of Aksyon Radio Bacolod received appreciation for their meritorious performance in the annual Globe Media Excellence Awards or GMEA. Majority of the news and public affairs program of the station were also recognized locally in the annual Tingog kag Handurawan Awards by the KBP Negros Occidental chapter. Modesty aside, for 3 consecutive years, Aksyon Radio Bacolod's personnel were awarded as Icon of Radio in Negros, namely Aksyon Boy Duran, Aksyon Fred Salanga, and Aksyon Eddie de la Fuente. Aksyon Radio Bacolod was also named as AM Radio Station of the Year by the University of St. La Salle, Bacolod. Aksyon Radio Bacolod is committed, no? Because nagapati kami na ang broadcasting is a lifetime process. Sige ba kami learn every day kung paano kami makadeliver din sa husto, di lamang sa balita, kundi inang real public service nga mong mahatag sa among matapang. And above all, yan Aksyon Radio Bacolod ang among commitment, hindi lamang sa news, hindi lamang sa public affairs program. As head of the Operation Tulong Task Force, madamo kita sa nabuligan nga nagakinahanglan sa financial support, mga ka-hospital, nga way sa inyong bayad, paagiman sa bulig sa among mga listeners. Nabuligan nato nina sa mga medical mission kag other programs sa idalom sang Operation Tulong Task Force. Damo kagin ma-learn sa miska sa ano nga butang, no? Miska sa imo nga physical, emotional, nangin sa mentally mo nga panghuna-una naghatagid sang kinaalam ang Aksyon Radio. Kag amuman mabinuligon gid sila kay kadamo gid sang mga ginhatag nila sa amon nga mga pagpakamaayo no nga halin sa Ginoo. Sa nagapasalamat kami sa Ginoo nga gingamit gid ang Aksyon Radio sa amon nga kabuhi. Happy 53rd anniversary sa Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio. Aksyon Radio Bacolod has always been a part of every Negrense and Bacolodnon's life ever since its foundation and up to this very day. Trust that we will continue this journey with you and your family from sign on to sign off. Presentation o special presentation na ginaman sa Aksyon Radio Bacolod, inimay kang tanan sa amon ika-53
nga pagsukat o kung anibersaryo diri sa Action Radio Bacolod. Ang isa gid ka importante nga atong ginapasalamatan kamo nga amon mga listeners. Kamo nga padayon nga nagasupport sa Action Radio Bacolod because Action Radio Bacolod is nothing without you. Kung wala kamo tira, kapadayon nagasakdag, padayon nga nagamonitor, wala man kami diri, hindi man kami makapadayon sa amon nga pagserbisyo kag pagpangalagad sa inyo. Again, salamat gid no sa inyo tanan-tanan, mga kaaksyon naton hindi lamang sa on air, no nagapamati sa radio kundi nagamonitor man via YouTube kag amo man sa Facebook via online. Thank you so much for always supporting Action Radio Bacolod. Mabuhay kita tanan and praying nga mas malawig pa nga pagserbisyo ang amon sini nga matigayon. Alas 8:24 sa Bacolod. Action Radio. Alas 8:24 na. Action Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antofina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gid man ni ang napatay ni kitingala mo sa mga pasunib la. Anong nalabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pagbinuhan ay tiro sa mga katapusang PDEA kag PNP. Klaro ning ang misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability. Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama Timbangan sang Katarungan. Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentulin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang
ang kataason. May malapad kag korte heart nga dahon, kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, hibaluon no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi pwede makuhaan sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede kag makahatagid benepisyo sa ikaayong lawas. Nagaangkon sang flavonoids, bisitosterol, kag steroids. Bilang bulong ang tanom nga gabi. May ara man siya mga minerals, calcium, phosphorus, kag iron. Ang linghod nga dahon sang gabi makuhaan sang vitamin C kag D. Ang ugat naman may mataas nga level sang starch kag amino acids. Ano nga bahin sang tanom ang ginagamit bilang bulong kag paano ginagamit ang mga ini? Pwede gamiton bilang bulong ang pila ka bahin sang tanom nga gabi pareho sang iya dahon. Pwede makuhaan sang duga ang dahon sang gabi para magamit bilang bulong. Ang iya unod. Ang unod, pwede man nga mapuga nga makuha ang iya siniduga kag imnon, hindi gani kaunon mismo paagi sa paglaga. Ano ang mga masakit nga pwede mabulong sang gabi? Ang hapo, ang pagkaon sang unod sang gabi makabuligid sa pagbulong sang hapo. Rayuma, pwede nga ilamhit o kon ibanyo sa mga nagasakit nga bahin sang lawas, ang ginpainitan o ginbulad nga bunga sang gabi. Pagpalanakit sa sulod sang dulunggan, ang duga nga halin sa dahon kag mga paklang sang gabi pwede ipatulo sa sulod sang dulunggan para mabuhinan o kon mapahagan-hagan ang pagsakit sini. Kinagtan sang mga insekto, ang duga sang gabi makabulig para madula ang pagpalanakit kag pagpalangatol resulta sang kagat sang insekto. Dapat ipahid o ilamhit lamang ang duga sa apektado nga bahin sang lawas. Kabudlay sa pagpampupo o kung pagpamuson, ang pagkaon sang unod kag dahon sang gabi makabulig para mas nga mapadali ang imo pagpupo. Kagat sang manog, ginapahiran sang duga halin sa dahon sang gabi ang kagat sang manog para mabuhinan kag mapahagan-hagan ang kasakit kag pagpalamanog sini. Ang paglupot, maayo man nga makakontrol sa paglupot paagi sa pagkaon sang unod sang gabi. Hilanat, ang duga sang dahon sang gabi makabulig man sa pagpanubo sang temperatura naton sa aton lawas. Ilabi na kung ikaw ang ginahilanat. Pila lamang ina sa mga informasyon nga aton madulong sa inyo na hanungod sa gabi. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma.
I've been in action na Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gid man ni ang napatay ni kitingdalamo sa mga pasunib la. Anong nalabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pagbinunuhan ay tiro sa mga katapusang PDEA kag PNP. Klaro ning nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability. Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama Timbangan sang Katarungan. Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte hard nga dahon kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, hibaluon no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi pwede makuhaan sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede kag makahatagid benepisyo sa ikaayong lawas. Nagaangkon sang flavonoids, bisitosterol, kag steroids. Bilang bulong ang tanom nga gabi. May ara man siya mga minerals, calcium, phosphorus, kag iron. Ang linghod nga dahon sang gabi makuhaan sang vitamin C kag D. Ang ugat naman may mataas nga level sang starch kag amino acids. Ano nga bahin sang tanom ang ginagamit bilang bulong kag paano ginagamit ang mga ini? Pwede gamiton bilang bulong ang pila ka bahin sang tanom nga gabi pareho sang iya dahon. Pwede makuhaan sang duga ang dahon sang gabi para magamit bilang bulong. Ang iya unod. Ang unod, pwede man nga mapuga nga makuha ang iya siniduga kag imnon, hindi gani kaunon mismo paagi sa paglaga. Ano ang mga masakit nga pwede mabulong sang gabi? Ang hapo. Ang pagkaon sang unod sang gabi makabuligid sa pagbulong sang hapo. Rayuma. Pwede nga ilamhit o kon ibanyo sa mga nagasakit nga bahin sang lawas ang ginpainitan o ginbulad nga bunga sang gabi. Pagpalanakit sa sulod sang dulunggan, ang duga nga halin sa dahon kag mga paklang sang gabi pwede ipatulo sa sulod sang dulunggan para mabuhinan o kon mapahagan-hagan ang pagsakit sini. Kinagtan sang mga insekto. Ang duga sang gabi makabulig para madula ang pagpalanakit kag pagpalangatol resulta sang kagat sang insekto. Dapat ipahid o ilamhit lamang ang duga sa apektado nga bahin sang lawas. Kabudlay sa pagpampupo o kung pagpamuson, ang pagkaon sang unod kag dahon sang gabi makabulig para mas nga mapadali ang imo pagpupo. Kagat sang manog, ginapahiran sang duga halin sa dahon sang gabi ang kagat sang manog para mabuhinan kag mapahagan-hagan ang kasakit kag pagpalamanog sini.
Ang paglupot, maayo man nga makakontrol sa paglupot paagi sa pagkaon sang unod sang gabi. Hilanat, ang duga sang dahon sang gabi makabulig man sa pagpanubo sang temperatura naton sa aton lawas. Ilabi na kung ikaw ang ginahilanat. Pila lamang ina sa mga informasyon nga aton madulong sa inyo na hanungod sa gabi. Mga ihibalo ni Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitingala mo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pagbinuhan ay tiro sa mga katapos ang PDEA kag PNP. Klaro ning ang misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte. Sa nagapadayon nga dakop ka, daog ka, rolita, promo. Ari nang dibuinas nga nagabutan opo diya sa representante gikan sa DTI nga si Ma'am Cheryl Jutilis. No, si Ma'am Cheryl Jutilis may-ari na din nagabot nga may tsansa nga magpatiog sa aton ruleta. Atensyon gida sa lawagon ko today kay para nga may chance ka nga magkanto diri sa studio kag magpatiog sang ruleta and then mayara ka premyo nga pagadalon pa uli. Manami niya sa ruleta ramon di sini nga promo kay pagpauli mo may bitbiton kagidway sang blanco mo ang tanan diri nga ara sa ruleta nga tiugon mo mayara gid premyo baw may ara ka dag-on nga cash, gift check, appliances, cellphone kag bugas. Hotline! Are, atensyon dira, atensyon, congratulations! Ari na, ang winner naton nga matagan chance sa pagpatiyog sa aton na dakop ka, daog ka, rulita. Dakop ka, daog ka, roleta promo sa Action Radio Bacolod. Yari na ang mga swerte nga tagdaog sa sining nga oras.
Ari na ang mapalaron nga winner nga nagabutanta karon nga aga upod iya ang DTI representative nga si Miss Cheryl Juteles. Congratulations, Jody Gamboa. Purok Pahila, Barangay Punta Taytay, Bacolod City. Again, Jody Gamboa, Purok Pahila, Barangay Punta Taytay, Bacolod City. Congratulations sa imo, ikaw ginamapalaro naton nga nagdaog karon niyang agaw nagabutan. Hingagaw kakadto tubto alas 5 sining hapon diri sa Action Radio Bacolod within today ha. Kung base may nakakilala dira kay Judy Gamboa, abalon niyo nga mangingagaw gikadto diri sa Action Radio Bacolod within today until 5 p.m. Agud nga may chance ka nga ma-qualify o kung ikaw magkapatiyog diri sang ruleta kag magadaog sang tumataginting mga premyo, na sige nga agaw nagadto di para nga mayara ka dayon bitbiton pa uli. Congratulations ikaw gid mapalaron naton nga nagabutan karon nga aga. Alas 8:44 na. Good morning dira kay Ana Disales. Tamiyaw lang si Ruben Villanueva, always nga monitor sa Corbada Planters, Barangay Cubay, Lacarlota. Si Pangging Tulerba kag classmate ko Nonoy Panoy Torres dira sa Barangay West Candoni. Jeneline Piccio Dapulang, happy anniversary ko no. Oy kay Dennis Richard Tibor Roma, El Presidente, thank you man. And silang happy anniversary Action Radio Bacolod. Si Jones Albia, good morning sir, great ko gari si Dominic Estacion, happy birthday upod ko sa Riverside Hospital Biomedical Equipment Technician. Salamat sa inyo ha. Bro Kano Oreta, silang monitoring again. Happy 53rd anniversary. Jocelyn Song Comedia, thank you so much. Rodo Rasioko, happy 53rd anniversary Action Radio. Jolie Militado Patrimonio, Cheryl de la Cruz, araman si Agnes Malaluan Oliveros kag Jones Alvia. Okay, salamat gid sa inyo nga pagmonitor. Awaton ko anay pag-attend sang misa ni Action Alvin Graba kay unahon ko ni anay ho. Nano man nga di maala sining birthday niya pa ni kuno Action Alvin. Do mo lang nakuha akong information sang natabo ang insidente. Why amo ginano sining ko gani ang aksidente. Sa isa lang kapisok sa mata mo, pwede ni siya magluntad. That is why nga ginahambal ko gid sa mga ka-aksyon ta once gamaniho ka sang salakyan. Motorsiklo man, auto man, dalagko man nga truck, buses man, importante gid nga maghalong. Be a cautious driver, be a defensive driver, agud makalikaw sa anuman nga disgrasya. No, kabudlay gid hindi mo gid mapulong na yamo. Kung nagahalong ka kung kaisa ang imo sugata ang iyong kasunod sa imo way gahalong. O pwede kang madisgrasya because nga may ara kung kaisa mga insidente hindi malikawan. Now ari anay gwardiya ni siya kuno no nga na-involved sa insidente ti subo galing ti patay inyo ara si Action Alvin katuan ta siya sa report nga natipon sa patrol follow up kag update angot sini nga insidente. Patrol report. Action Alvin, good morning. Birthday ni kuno sang kwan sang nabiktima mismo. That is correct Action Art patay ang ining isa ka motorcycle rider sa adlaw mismo sang iya sining kaadlawan matapos aksidente nga nakabunggo sa isa ka canter truck. Actually catering truck ni siya Action Art along sa stoplight o kung sa intersection sa Lacson, Mandalagan. Ang biktima diri kilala kay Jundi Doroteo, 28 years old, kat 28 anyos na tani kagabi Action Art. Kaga residente ni sa barangay Campo Santiago sa syudad sang Sagay. Samtang
kilason man ang kasining si Mary Ann Punzalan, 27 anyos. Residente di siya sa barangay 17, diri man sa siyudad sa Bacolod. Nawasunod diri kay Police Captain Armelin Vargas, ang hepe sa Police Station number 3. Ginamaneho ni Doroteo ang sining Kawasaki Badja nga motorcycle. Halin siya sa north going kuntani sa south direction. Sang aksidente sini Action Art nga nabungguan ining nagapundo nga canter nga ginamaneho man ni Kensley Rohonan, 22 anyos, taga barangay Eroroy Subdivision, Barangay Mandalagan. Din suno kag base sa pahayag man ni Police Captain Vargas, samtang pundo ni Action Art ining canter kay nakapula bala Action Art sa intersection, especially kung ara ka sa area sang Mandalagan. May stoplight dito, on red light ni siya Action Art. Malingra nakit sa may Robinson? Sa may Loop West Action Art. Loop West? Sa may Loop West Mandalagan. So mali may ara dira sang traffic light? Oo, may traffic light abi. Okay. Dara mismo sa may traffic light na tabo man ang insidente along sa intersection Action Art. Kay kunti nakapula mo, meaning basta pula gani, ti pundo tanan mas mga salakyan. And diri na tabo Action Art, allegedly medyo may kadasigan gawa ang pagpadalagan sa motorsiklo ni Doroteo. And that is why Action Art aksidente na bungguan sini ang rear portion o kung pangulihi bala Action Art nga bahin sang salakyan sang sini nga catering service nga salakyan. Kag diri Action Art halos nagpilit gid diri kag ang biktima si Doroteo ang nakaangkon sang malupagid nga pila sa iya sini nga ulo, subong man sa iya sini nga kalawasan nga nagresulta sang iya sini nga kamatayon Action Art. Pero ang iya sini nga angkas nga si Punzalan nakaangkon man sang minor nga pilas gid lamang sa iya sini nga lawas. Kag ang initial info naton Action Art nakagawa na ni siya sa ospital base sa pahayag diri ni Police Captain Armelin Vargas. While ang patay naman nga lawas diri ni Doroteo ang nahaya karon sa Villanueva Funeral Homes, and si Rohonan ang nahunong man sa custodial facility sa Police Station number 8 pending sa reglamentary period Action Art. Ari ang pahayag diri. Ano gani gasunod ning motor, no? Correct, Action Art gasunod ni siya. Gasunod ang motor kay pareho sila nga direksyon mo from north to south direction. Nabungguan niya gid ang pangulihi nga portion sang salakyan o kunang rear portion sang canter Action Art. Ari ang pahayag diri ni Police Captain Armelin Vargas. Bali, ang driver sa cancer na nakadetain sa gihapon diri sa stasyon, waiting nga matapos siya ang reglamentary period samtang aton nga biktima naman sa Pampuraya. Ma'am, anong plastada to kagabi, ma'am? Nga aksidente nga nabungguan ni Doroteo ang canter, ma'am? Bali, nga ito nga driver sa cancer, according to yan, naka-full stop siya sa traffic light ang subangan sa Lopez Mandalagan. Ang traffic light is naka-stop. Hindi nga ito nga motor, halin siya sa direksyon, halin sa Talisay, pakagto diri sa pasulod sa Bacolod, naghahagunos siya ay nakabunggo sa aton na cancer. In short of it, dasig allegedly ang dalagan sa motorsiklo, ma'am? Sa ato nga driver sa cancer, madasig ang iya mapagpadalagan kay laga-laga siguro makasulod sa signal at pang nakabunggo siya sa likod ng cancer na ini. Through as the information is, nakainom allegedly ang ining biktima, ma'am? Okay, rider sa aton nga biktima, kasi rider sa nga babae, meron na yung siya nga babae sa motorsiklo. At inom sila halin sa Talisay. Sa ginahambala na ganing iya na magpundo na, kaya nakastop at ang sige-sige, gina mo na nga nakabunggo sila sa cancer. Sabi ko, maswerte, ini natin na rider, no? Kaya may nag-sunod sa ilang nga cancer sa likod. Wala sila nalapakat, may nakasugod sa idalog sa cancer. No, ang ining backrider, ma'am, nga si Punzalan, kamusta siya subong, ma'am? Ginapatan sa isang medical first aid man mo subong, kasi nakagawa naman siya siguro. Sana at kapain kita mga sang pahayag diri ni Police Captain Armelin Vargas. Allegedly, ang biktima nakainom Action Art.
galing kay kuan naman na no. For me, ang family nga daan nalalain na to, do unnecessary naman aguro. Galing ti magaserbi ning election Action Alvin Action na art magaserbi ning leksyon sa tanan nga mga motorista, especially sa motorcycle o nagadala sang motorsiklo kay kabalo kag hindi naman di production art nga ang motorsiklo duha guma magsala kalanggal sa pag-uyat sa manubela sigurado gid may disgrasya mong gani oo aksidente kakabalda gani nga bisan apat ang guma sang salakyan mo di ba? sakto na action na art then how much more duha guma pa amo gani nga kada kaagahon nga aton sini nga panugyan sa aton sini nga mga kauturan especially sa matawhay pala nga dalan kung gabi man da basta matawhay ang dalan extra gid nga paghalong agud malikaw gid sa disgrasya may salabton patukulong driver kay nagdulog man lang to ang catering truck to action na art actually na maistorya pa sunod dire kay Captain Vargas maistorya pa action na art ang pamilya man sining napatay kag ang driver man action na art so magadepende naman na action art sa discretion karon sa mga kapulisan station number 3 action art as to sa mga decision sining sige report sang patrol ini si Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Ayos si Aksyon Alvin Graba angot sining nagluntad nga aksidente. Subo-subo man ni no ti amo na gani gamaniyo ko sa lakyan. Kapin pagid intersection kuan gid bahar preparar agod nga makalikaw sa anuman insidente. No, hindi mo gid malikawan Kapin pagid ko singgol nga motorsiklo ang dala mo. No? Kay bisan gamay lang da iya nga bato, nga batapakan sang guma sang imong motorsiklo, pwede ka matumba o kung masimplang ka. Ti kapin pagid ari ka sa may mga kuano, mga mayor nga dalanon is Bacolod. Ti kung dasig dalagan mo kapin pabag-ulan-ulan, nagadanaw di mo makita may buho ko na nuda baw laban gid sa disgrasya. Akon panugyan sa inyo maghalong gid bangod ang kabuhi naton isa gid lang no masubo man ang realidad pero kung nali gani ma-involve ka sa aksidente lain kung ikaw pagid ang daw natamaan ti madula ang kabuhi mo sa do kuan bra do isa lang kapisok ti amo na kinahanglan kuan gid halong gid kita no kun naga maniho sang salakyan. Alas 8:55 na. Pagbalik ta karon dugangan ta niya. Ang mga balita ta, no? Dugay-dugay kay parang at least para sa inyo ni nga mga ka-aksyon naton ang amon nga anibersaryo ho. Bini Fundador, salamat. GC Dikilato, bro, ay ka nagalida sa Moises Padilla. May nga gada, do ari ka na kunupul pandan, bro Jesse. Sakay Ana Andrea Famoso, Jose Erson Lapinigonio, Joy Sumagaysay Magbanwa, Aileen Trispicius Pabiania, Araman si Ag Ognesi, kag Rosel Furincio Susana, Nelsi Realista ba o si Perot Araman. Monitor lang kami di Family Realista. Inday Blaza, Rogelio Hamandi Ioy, kag Vicente Gatilogo. MGS Candido Hildori, happy anniversary, more years and power. Silingdra ni Sir Bobby Munoz. Lia Morales Berida, salamat man. Roseni Santia Locsin, kag Ana Disales, good morning and happy listening. Action Hotline 2006 going WRD for Best Public Affairs Program for Radio. Action Radio number 1. Thank you for spreading the news and it reaches out to anywhere in the world, even here in the US. Balansi kag patas nga balita kag komentaryo kay amo ini ang pundasyon sa pagsalig sang publiko. Tuloy-tuloy. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma. I'm Tupina Sugaton. They call me Tito Wilma.
I've been in action na Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. Kaya Action Radio for me, dali ko yan nag-gain ang confidence, dali ko nag-gain ang respect. Gina-consider ko rin ini nga station bilang amo ang nagbulig kag nag-imo gid sa akon bilang isa to full-time na media practitioner. Isa sa mga broadcast industry nga na tun-an namon diri ang paghatag sa educations, information, and mga entertainment, mga kalingawan man para sa mga tagpalakati sa Action Radio Bacolod. Action Radio is really a family for me. I'm Action Artay Kupong na Ako si Rex Cantong sa Action Radio Bacolod. This is Action Wilma Tupina Sugeton. And this is our 53rd anniversary story. Ngalan? Tata Tiding. Tapos ingat, ano may nabatian ka mo naglupok? Nalupok. Pila ka lupok na ma'am? Namatatlo ako Leader! Uy! Medic! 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 Leader! Uy! Medic! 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 Bangod sang nagluntad nga kudita sa What is the frequency of DYEZ Action Radio Bacolod? 684 has been part of the Negrenses and Bacolodnons. It has been there. From the moment they opened the radio, which means signing in early in the morning, until the station closes, the signing off in the evening. From the city of Bacolod, the commercial and political hub in Negros Occidental, DYEZ, Action Radio Bacolod, traces its roots to the city of La Carlota, where it first started its operations from the administrative building of the then Elizalde-owned Central Azocarrera de La Carlota in the 1960s. This small community radio station, originally having the call sign of DYEN, hosted some of the pioneer broadcasters in the province until the declaration of martial law, when it was closed down. By 1980s, DYEZ shifted its programming to full-time news and public affairs. First, ang na-encounter namon nga problem sa relationship, wala man problema between sa mga empleyado diri. Pag-gather sa informations daily, muna siguro main problem namon in how to deliver, to entertain sang mga listening public, mga listeners, kung paano ina i-deliver kag matagan sang kasulbaran man In the national arena, Action Radio Bacolod received virus recognition in the kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas or KBP, receiving the most coveted Dove Trophy as the best provincial AM radio station in 2017. The station and its personnel were also recognized in the annual Gandingan Awards of the University of the Philippines, Diliman in 2020. Furthermore, several news personnel of Action Radio Bacolod received appreciation for their meritorious performance in the annual Globe Media Excellence Awards or GMEA. Majority of the news and public affairs program of the station were also recognized locally in the annual Tingog kag Handurawal Awards by the KBP Negros Occidental Chapter. Modesty aside, for 3 consecutive years, Action Radio Bacolod's personnel were awarded as Icon of Radio in Negros, namely Action Boy Duran, Action Fred Salanga, and Action Eddie De La Fuente. Action Radio Bacolod was also named as AM Radio Station of the Year by the University of St. La Salle, Bacolod. Action Radio Bacolod is committed, no? Because nagapati kami na ang broadcasting is a lifetime process. Sige ba kami learn every day kung paano kami makadeliver din sa husto, hindi lamang sa balita, kundi ilang real public service nga mong mahatag sa among mga and above all,
Yan ang Radio Bacolod, ang among commitment, hindi lamang sa news, hindi lamang sa public affairs program, as head of the Operation Tulong Task Force, madamo kita sa nabuligan nga nagakinahanglan sa financial support, mga ka-hospital, nga way sa inyong bayad, paagiman sa bulig sa among mga listeners. Nabuligan nato nina sa mga medical mission kag other programs sa idalom sang Operation Tulong Task Force. Damo kagin ma-learn sa miskan sa ano nga butang no miskan sa imo nga physical, emotional nangin sa mentally mo nga panghuna-una naghatag gid sang kinaalam ang Action Radio kag amo man mabinuligon gid sila kay kadamo gid sang mga ginhatag nila sa amon nga mga pagpakamaayo no nga halin sa Ginoo sa nagapasalamat kami sa Ginoo nga gingamit gid ang Action Radio sa amon nga kabuhi. Happy 53rd anniversary sa Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio. Action Radio Bacolod has always been a part of every Negrense and Bacolodnon's life ever since its foundation and up to this very day. Trust that we will continue this journey with you and your family from sign on to sign off. Action Radio number 1. Thank you for spreading the news and it reaches out to anywhere in the world, even here in the US. Balansi kag patas nga balita kag komentaryo kay amo ini ang pundasyon sa pagsalig sang publiko. Tuloy to. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antofina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. Kaya Action Radio for me, hindi ko yan nag-gain ang confidence, hindi ko nag-gain ang respect. Gina-consider ko rin ini nga station bilang Radyo Hotline. ang istorya parte eleksyon damo ni siya maninoy Fred naman mauntat anay subong libre kape mo. Tagligad kuno damo libre kape tuod na sa makapian sa mga barangay duro kuno gasling silang pa. Ay, bangod siyang balita nagwa niyo subong na alimpuro siya daw ay na makitaan sa kapian. Hotline. Butang mo mag 20 pesos lang. Sa barangay, abi, magbutang mo tag 15 pesos o pulok pesos lang. Tisa isa ka bulan, isa ka tao. Bodako-dako man. Mga 300 man magasto mo sa pulo-pulo, no? Tikon, ang imo ginalibris, kape, mga tag isa ka purok mo, dako-dako man ang gasto mo. Tapos bala ang balita, dayon makansel ang eleksyon. Pero kung ako yabe, sige yun ko niya. Bisan makansel. O, kape lang ka mo to. Ang problema, kung matamaan sang kape, kay basi ko pag-abot sa eleksyon, nervyoson. Kagmalipatan niya ka. Ay, sadya mag-amo ni ay. Anyway, may aga galit dira sa tanan nga nagapadala sa ila mensahe kang nagatamyaw sa Action Radio. Salamat gida. Ang Action Radio Bacolod ang 53 anyos nga pagpangalagad. Kung si Action Fred ning imo pasay sayon halin pa ni sa Carlota and all ti kuan gini siya makabuhi gini siya nga nangin saksi no sa mga pagpaninguha kag ginhimo sa Action Radio Bacolod nga pagserbisyo sa inyo nga naglawig na sang 5 ka dekada. Amo na nakalawig no ang pagserbisyo namon sa inyo nga amon palangga nga matag palamat. Hotline. Unatagan siyan sa bisan ako diriti sa bisan kaluyan abi magdangat pagid sa ika-53 pagid liwat magdoble pagid no nga ari kita di kundi mas
maayo. Sige yun, tani pagpangalagad sa inyo. Again ha, sa tanan nga naga tamyaw sa Action Radio because we are celebrating today our 53rd anniversary. Thank you so much Kichino tanan. No kay maninoy-nunoy paglumutan siling nga happy 53rd anniversary Action Radio. Amo man kay Ana Andrea Famoso. Salamat sa inyo nga pagtamyaw sa Action Radio Bacolod. Sa iluan ko lang kay Ari sa aton nga linya, Councilor Vladimir Gonzales. Kundi nagligad doon na interview ko ang Executive Assistant and Cluster Head sang DRRMO nga si Sir Aaron Bais, kundi may planong kuanon gid hawanan liwat tabla kundi luwas ngang siltation galit sa may Mambulok Creek no nagdalom naman liwat may mga portion da nga kinanglanon naman nga kaguson padaluman. Way labot sa mga basura nga do liwat naman nga nagdamo das lugar. Now, kundi may project ang city upod sa DPWH nga mag-obra, pero by the way, dito gali sa area sang ako ga saludo kundi ka Councilor Vladimir Gonzales because number one, bangod sang inisyatibo niya nga pagsugilanon, bala, sa private landowner na sa may Mandalagan, nakapanaog nagid finally ang heavy equipments ginagamit sang city, agod magpadako kag maghawan da sang suba man sa Mandalagan, no? Pero kadtuan ko aning Mambulok ho kay ti importante manimo kabalo ka nagaus-us da sa Mambulok mga tubig galin di sa barangay including di samon sa barangay 9 ti konhina ang pagwae sina outlet niya pagadtos baybay kundi apektado man gyapon. Now ang balita ti ikuan gid no ipursige gini upod sa DPWH ang flood control program online sa hotline. Joining us over the phone is Councilor Vladimir Gonzales. Councilor, how are you? Good morning. Good morning, Axel Art. Yes, sir. Salamat gid sa imo time ginatag karon nga aga siling kutibaw nami ning development pero ang kapid ugaling sang sininga development nga panghawan dira liwat sa Mambulok Creek daw may mga 30 more or less ka mga families kunong daw maapektuhan gid dira, sir. That's correct, Axel Art. No, yesterday we had a public consultation hearing that was initiated. Ang requester is the district engineer Haveliana. Ang ila concern is may ara sila ongoing redevelopment project dira sa Mambulok extension. Kay I refuse to call it Mambulok Creek because that is originally ang natural shoreline sang Bacolod. It so happened na that's the only waterway nga kakitid nga ging kalutsan sang Mambulok Creek that created more problems than solutions. Mm-hmm. So that's the reason why we are experiencing this problem tingod sang defective ang planning and design when the reclamation was done so many years ago. Mm-hmm. Dapat tani nga ang wala tani nagi-constrict ang Mambulok Creek para matauhay ang pagguwa sang tubig pakadto sa dagat. Mm-hmm. But unfortunately, amo nang natukiban naton kagapon sa aton public hearing nga ang BREDCO, I asked the legal department who was present during the public hearing. Mm-hmm. Ang question ko sa ila, was there a proper turnover of the project of BREDCO to the city? Mm. And unfortunately, daw wala kuno. Siling ko that's the start of the biggest more problems that we are facing today. Mm-hmm. Kay kung tani na turnover ina kag nangayo certificate of completion ang BREDCO sa syudad kag antes ina ging hatag dapat ma-inspeksyon na ang syudad or ang city engineer kumbaga nagapalo sang approved standard minimum specification. Mm-hmm.
dapat dugay na nga dapat na issue nga ginaatubang ta kada tuig nga ang dangat sang baha dira ina nga area. Okay. Because kung it was properly turned over, kung nangayo ang bread ko halimbawa sang certificate of completion, which I found out yesterday, wala na gali. Meaning to say, as far as the project is concerned, it is ongoing gali. Wala pa some proper turnover. Dapat nakita na siya long time ago. Dapat nakita na siya long time ago na in-inspection na siya dapat nagakaingod nga mga departamento kag mga personnel nga indeed nga may defective ina ang nga dira gimpaagi sa makitid nga waterway as long as 1.5 kilometers. Amo ina nga tanan nga basura, tanan nga higko ara dira Action Art. Yes, sir. Okay. So, yesterday, si ang district engineer Habeliana requested for assistance ang city because gimpauntat ko actually na Action Art several weeks ago, mga 2-3 weeks ago, nga nakita ko nga may ara nga revetment nga project siling ko kakitid man sina nga amo na ano na nga design. Was there, I questioned them, nga was there any coordination ang DPWH sa city engineer? Unfortunately, amo na masiling ko nga there was no proper coordination kag planning. Kanugon lang sang gastohon dira of 16 million. It will not solve any problem. And that's why gahambal ko nga I have discovered nga there was a resolution way back in year 2000 nga nagasiling nga dapat ang pinaka-minimum width dira sang ina nga waterway should be not less than 13 meters of width kag not less than 2.4 meters in height. So ang ginuobra nila kay tungod ginalikawan nila ang mga illegal structures nga ara dira nga makita sa ina nga area, gakatabo instead of 13 meters, 5 meters na lang. So obviously, hindi ka gidya ka-atraka ang mga equipment nga masulod dira. Hindi ka makapadalom because kakitid sang waterway. Again, for the record, that is not Mambulok Creek. That is Bacolod Natural Shoreline. Nga ginhimo nila extension sang Mambulok Creek, Action Art. So we are trying to correct the mistake of the past. Once and for all, let's find a long-lasting solution. Kay kanugon lang, paliwat-liwat, no? So, based on the public hearing yesterday, indeed, there are mga illegal structures, families, there are 10 coming from Barangay 2 and around 20 coming from Barangay 8. So, to find a win-win solution, may mga nagtambong man to nga mga residente dito sa public hearing. So, I gave them ample time up to August 30 na mag-second public hearing kami and giving task to the barangay captains involved na to make consultation sa Pumuluyo. Because we don't want, this is also in relation sang aton housing project na dira naton patindugon the first 5,000 mga dira guro mga 1,000 units nga mapatindog naton nga mga medium rise building. Amo nang gina-prioritize namon sa aton beloved mayor nga kung sa diin makita sang tawo nga we are solving 2 problems, 3 problems with 1 stone. Ga-emphasize ko to sa city engineer, I emphasize it to the DRMO, I emphasize it to the DPWH, nga ang minimum setback na kinanglan ko para magpatindog sang aton medium rise building is at least 3 meter easement from the roadside and 3 meters easement
from the river or from the waterways. Okay. Kinanglan non-buildable ina nga area, so that later on kung kinanglan maintenance, dredging works among others, hindi na ta mabudlayan magpanaog pasaka sang aton nga mga equipments. And also preventing the loss of lives later on sa mga disasters nga matabo. So all of these things, Action Art, gina-consider naton, kag ginakalipay man naton because I would this time kinanglan integrated approach na ini, hindi na magkanya-kanya. And our beloved mayor also suggested nga dapat from now on, ang tanan nga mga projects sa DPWH involved in the city of Bacolod should have a proper coordination sa City Engineers Planning Division. Kung baga approve ini, i-amend ta ini o disapprove. Nautod ang linya. Balikan ta lang si Councilor Vlad. No, kay gusto ko mabalaan ni kon saan o ginama target dates ini, no, kon masugdan giman ang project, because at the end of the day siling ko ang mga projects bla katulad sini nagakapektuhan. Sorry gid sir, nautod gid ang linyata. You were saying kay ina Councilor? I was saying, yes, sir. Our beloved mayor suggested na starting subong, ang tanan ng mga projects ng DPWH should have a close coordination with the city. So that maisa na lang naton kag wala namang hindi na magtudloanay pila kadlaw kung anong sala. When there are nga dapat coordination ang the key, no, to solve this problem. Action Art. Yes, sir. So, based on the sa inyo sining nga mga hearings, nagapakita nga ti amoning number of families, but as to sa date of implementation sining nga project, would it be possible nga madayon ni siya, sir, o matigayon within this year? Actually, amo nang concern sa atong district engineer, no, nga kinanglan i-implement nila, may ara sila deadline up to October, I think, no. Otherwise ang budget sina ma-revert back to the national. Ay kanugon. Kanugon. So may nasugdan ko sila pila pa man lang, no. It is a 400-meter revetment project. Mga 5% pa man lang ang nasugod nila. So I think we can afford, no, to revise na ang pinakakitid nga area dira nga nakita ko kay hindi man siya tadlong, no, liko-liko man na. So where they have started, siling konta-tonta lang na siya anay, and they suspended the project temporarily so that ang ina nga area at least nakita gintakos to namon, at least madugangan siya another 6.5 meters. So dako na nga bagay, Action Art, no. Because eventually ang aton main goal objective sina Action Art nga ang ina nga shoreline madredge na naton, kag ang natural water, sea water, mag high tide, mag low tide, makasulod guwa Action Art. So para hindi na nga daw kahigko nga gakatrap ang basura kag kaitom sa tubig, no. Then that's why that cause ang mga lamok, masakit ara dira, because tanan nga higko nga halin sa upstream dira gakadto Action Art. Correct. Ko dugay naghambal ko ang pananaw ko sana daw septic tank sang Bacolod. Sus. So again, ang long-term recommendation ko ni Action Art nga kinahanglan may ara kita sa mga STP nga ginatawag, no, nga storage treatment plant, nga of which wala gina-observe sa Bacolod. So mga future development, mga developers like SM, Rockwell, mga Ayala, and among others, mga Mega World, I will see to it nga tanan nga mga sewerage drainage nila may ara kita Action Art sang natawag nga sewerage treatment plant. Okay. So that hindi ta maabusaran ang environment, Action Art, no. So yes, sir. Yeah, amo tong kagapon tungod may mga pamilya nga maapektuhan, ang iban to gani naluoy man ta kay mahip nagahibi, no. But I have explained it to them nga
we will find a solution nga nothing will happen nga makibot kamo. Kinanglan may consultation gid sa pumuluyo. Kag na-explikan mismo ang aton frontliner action art amuning sa barangay, mga barangay officials ta. So we really have to explain to them and help us paintindi sa pumuluyo nga ano nga direction ang kadtuan naton. So by August 25 and 26 Action Art, we will conduct a 2-day seminar. There is a City Hall. Okay. That will involve ang aton Bacolod Housing Authority, ang mga panantang mga workers involved and everything. We will establish a guideline on how to implement ang ining housing program naton sa syudad sa Bacolod because kadako sang mga factors gasilingid ko permi ang pagpatindog sang mga medium rise building amo ni siya Action Art ang pinaka hapos nga parte. Pero ang pag-explikar, pagpreparar sang acceptability and consultation sa pumuluyo dira kitang ini medyo madugay-dugayan. Correct. But with the help of our city officials, our barangay officials, I think mahagan-hagan ta ini kag eventually ma-appreciate ni sang pumuluyo. Tambihan ta ang landscape sang Bacolod, no? Our target is 5,000 units on the first year. Yes, ang problema naton is more than 50,000 families. Ang main objective naton is to uplift the life of every family diri sa syudad sa Bacolod, Action Art. Yes. Pero sir, since nga by October, and ilang taon kung lang taon ta sa calendar, more than 2 months na lang or 2 months na lang more or less, no, ang lalagson ta. So ang karon nga administration, kaupod ang mga local officials, himuon gid ninyo tanan para at least matigayon iniupod sa DPWH. That's correct, Action Art, no? That's why we always put a timeline, no? Kailan may goal setting kita na i-achieve naton because kanugon man sa resources na hindi magamit, no? Correct. Mga pila ganing budget sini sir? It's roughly around 16 million. Bukod ako man. So amo na gina-explain ko technically para mapadaluman kag ma-dredge naton ang ina nga waterway, we need to widen it. Kag kinahanglan padalumon ta ang aton riprap or revetment nga kung magkot-kot kita, hindi na siya matumba. Kay madalom-dalom na siya sa bottom sang waterway nga himuon ta. Kagapon, gapangabay gito si Barangay Captain sang Barangay 2, no? Si Captain Bangwanga. Oo. Na pertig ato naman to gatipon ang tanan nga basura. Ari di may picture sa akon puno naman, no? Flood of garbage. Grabe. So anytime kadtuan to namon kay ang aton nga amphibious excavator ato to subong sa tributary stream sang Mandalagan, hindi man amo na kahapos mag-mobilize Action Art, no? Yeah, I'm trying to find out kung ano pagid ang equipment available diri sa syudad sa Bacolod. Yes, otherwise we need to rent para ma-aksyonan ini ang basura Action Art kay dito ang tanan nga higo dito ga punpon sa Barangay 2 kabaho gid. Oo. So kung hindi mo na insaktuhon nga pag-obra Action Art, again liwat-liwat na lang niya. Again, this is the septic tank of Bacolod. Sa tod-tod Action Art, kung nag-follow lang ang reclamation sang minimum setback requirement of 40 meters 40. 40. I don't think ang baha sang dira nga area maamo ini Action Art. Yes. So hulato namon gid sir, no, kay sa inyo pag-inspection pagid today basi karon sa afternoon program o sa evening program naton makabalik kita sa imo liwat to check, no, kung ano gid ang
nakita niyo. By the way, dito sa tributary, itong location, bala sa bunga, wherein at totoo ang aton nga amphibious, amphibious excavator sa city. Kumusta ito yung update sa trabaho nila? Amo na nga Action Art, no? That is the result of our inspection several weeks ago nga atagan naton solusyon ang diri sa Carvic bala Action Art nga permilan dagabaha. So kung tanawon mo Action Art, ang elevation sang Lacson Mandalagan Street, no, is higher compared sa dira nga mga area. So kung tanawon ta, hindi ta pwede ipasulod ang tubig pakadto sa main drainage sang Lacson, which is more than 400 meters away from the nearest river. Mm-hmm. So by computation, kag by natural elevation, sa likod sina may ara tributary ang Mandalagan River, which is only around 150 meters. Mm-hmm. So nagdeklag na kita dito Action Art, no, kay may ara ko may nakita kaming manhole, gamay man lang siya but at least makabulig. But the reason why gabaha na da Action Art, kung magchimpo gani high tide kag magtudo ulan, ang tubig sang river dito galapaw siya Action Art. Pagimbutangan na siya sang riprapping project sang DPWH. Unfortunately, besides the riprap projects, may damo dira Action Art sa mga panimalay nga nubo pa sa riprap. Oy. So sang ginsuot na namon Action Art, no, alin dito sa likod sang Capitol Bill nga bridge hasta to pasulod Action Art, makita mo gaginotok ang aton nga river, puno sang higko, mga sandbag, may mga riprap nga I don't think may ara na gani permit, nagakanya-kanya na lang ang mga homeowners dira sa piyak. Kinanglan gid siya sang clearing operation. So amo ina nga last week ato tong excavator naton, but singko just the same, no? Based from my experience, one equipment is not enough. It's hindi na siya enough Action Art, no? That's why I need really to come into the picture kag kung pasugdan ako sang administrasyon, because Action Art councilor man lang ko, no? My hands are tight. I'm supposed to perform as just a legislator. Amo na nga several weeks ago, I filed a resolution to create a task force baha. Pero just the same, I really don't know, no? Kay councilor man lang aton nga mahimo diri. Hindi naman pwede nga ma-bypass ning mga departments and mga people involved. But I'm trying my best to be a part of the solution Action Art, no? Kung yes, sir. Paano naton mahimo initanan. Because hindi tani mapunggan ang tubig. Correct. Kapin pagikunti pa, bangon nga iban gina-divert, ginagakalipdan ang natural waterways. Kundi amo ginang result kay epekto niya. Ang waterways nga ara naman nga daan nga do amon ang ginagyan sa una, makipot siya bangon sa mga naga-ilistar da kag pila ka mga debris nga nagakahulog suba. Ti amon ang problema pagid. Ay nautod siya, sir? Yes, actually. Sorry, nautod ang aton linya. But anyway, i-update ko ni karon ba si sa gabi, makatawag ko liwat sa imo sa Action Firing Line, kaya ako ma-program karon para makakuha ko update liwat sa imo, Councilor Vlad. Salamat gid by the way sa time mo nga ginatag sa mga aga, sir. Action Art, I'm afraid nga hindi namon mahimo karon kay may session kami. Ay oo, session gali, no? Oo. Sige. In a way, basi buwasa, no? May mga update ma-coordinate na kuliwat sa imo. Salamat gid sa time nga ginatag this morning, Councilor. Yes, Action Art. Anytime. Salamat gid. God bless and good morning. Hotline. Alas 9:31 na. Action Hotline. 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Si Dr. This is my life.
This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antofina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitintalamo sa mga pasunib. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyod binaluhan ay tiro sa mga katapusang PDEA kag PNP. Klaro ning ang misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations. Mina kay Rinmi kag Ana Sinoro nya gadulang network gani man bisan diri sa amon ga kuan gid gabisyo. Georgia Gargasiran, si Wing GC Jocelyn Arisevita Olak. Thank you gid sa inyo Uy, kay Alex Montesa. Salamat gid sa time kag pagsunod karon nga aga diri sa aton sini nga program. No, salamat gid sa inyo padayon nga pagsakto. Why na kita time diri sa inyo palatuntunan Action Hotline. Ako naman Action Artay Hupon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Action Radio #1